Hilas 3-on-3, nagumpisa na sang training sa Calamba Bubbles. Balita Entertainment, P-pop group nga SB19, first ever Filipino kag Southeast Asian act nga nominado sa Billboard Music Awards of 2021. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryahan ang mga normal sa Germany nga hindi normal sa Pilipinas, vice versa. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karang adlaw Martes, Mayo 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies nag-apekto sa gihapon sa bugos nga pungsod samtang ang Western Visayas kag Negros Occidental kag lakip na diring syudad sa Bacolod ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan naminhan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagtapya sang balod. Ang adlaw na butlag la 5:25 kaina sang aga, magatunod naman la 5:56 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabagtyagan sa 26 degrees Celsius tutob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Oh. Yes, good morning na sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Sakay dali lang gid ha kay sige sige. Okay na siya. Good morning dira sa aton nag-monitor sa Facebook. Sakay Ligay Villares Achivar. Good morning kuno kay Ramon kag Lucy Achivar sa Talok, Bago City. Sakay Alex Montes of course, Athea Kim Riman. Good morning man. Melili Oligo. Sakay Alex Fuentes, mayang agaman. RJ Mira, thank you very much. Nagpadala siya sang 45 stars. Thank you, RJ Mira. Ihada ko Carol Montoya. Good morning dara sa imo sa Quezon City. Sakay Panga RR Hinyo. Kumusta ko no? Sige. Sige, dahil lang. Kay Irene Gante Juanites Pitwa from Moises Padilla. Susan Sandigo Divino, isa akong priyente. Good morning dra sa inyo, no? Tete Huka Tetangata, Morena Action Boy kay Inday Dorel. Dina Hilomina. Kag kay Virgo September, good morning man. Martin Aliling, mayang aga man dira sa imo. Salamat man sa padayon nga pag-monitor diri sa Action Radio, no? Sa atong sining pagdulong sa inyo sang mga balita. Sakay Lisa Joy Ilon Amoroso kag kay Vanessa Mayo, good morning kuno kay sister niya Alma Alvarez Gallo kag bro Roberto Juanbol Gallo sang Las Vegas, Nevada with love from Minnesota. Binong si Tanta, may lang pamati no kay Nanay Encarnacion. Beler Amarante, no? Sakay Jocelyn Andrada Tiangson. Good morning man kuno kay bro niya Roy Andrada sang EB Mag. Nixon Bernardo from Mansilingan. John Nathaniel Del Monte from La Carlota City. Good morning dira sa inyo, no? Sa La Carlota, sa mga taga La Carlota dira tanan maayong agagid. Kadamo kita dira sang mga sa mga listeners naton sa La Carlota. Sakay Jean Oisiser kagay Bia Jonathan. Si Ma'am Van, salamat liwat Ma'am Van sa sining 100 stars nga ginsend na naman ni Ma'am Van. Kay Miko Solenio, good morning man.
Kay Edmond Ginabo, good morning kuno, Aksyon Radio sa taga Silay. Mayang aga, kanaga-monitor siya from Laguna. Si Ma'am Kelly Jelly, nag-send naman sa another 50 stars. Salamat, gid. Kay Rami Mundihar, diri sa may Lapu-Lapu City. Gid yan si nanay niya, Alicia, kagbilong nga taga Hacienda Paz. Si Dimpol, gali Rami Mundihar. Christian Alpandan, from Dubai, listening from Dubai. Salamat man kay Homa Lumena. Hugh Quest Gabriel, good morning kuno kasitanan nga suki kag tag palamati. Suki sang sunod kung suki sang yakapihan. Duha. Post. Suki sang Aksyon Radio kag suki sang kapihan. Uy, nag-ano ni sila ya? Si Bill Clinton, si Bill Gates, kag si Melinda Gates, gali ko nag-announce ang ila pagbulagay. Ay, nabulagay sila, kadamuon gali sang tulungaon nila ang kwarta ni Bill Gates, sa pinakamanggarano ni tao sa kalibutan. Sige, gali ka. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tak na nga las 7 sa detalye na sa ang ato nagapanguna nga mga balita lokal. Ginpahayag ni City Administrator kag Executive Director sa EOC Ang ang pagnubo sang kaso kung ginapaabot na ang pagnubo sang kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod sininga bulan sang Mayo. Suno kay ang base sa real-time record nga nakuha sang iya taratapan, may 28 ka positibo nga kaso ang siyudad kahapon nga adlaw Mayo 3. Positibo man si ang mas mga nubo pang kaso sa masunod nga mga inadlaw, ilabi na kung magpadayon lamang ang kooperasyon nga ginapakita sa publiko sa mga ginapatuman nga mga regulasyon. Sa nibuluan nga magluwas sa agresibo nga pagpatigaran sang contact tracing, dako man nga bulig sa pagpanubo sang kaso ang surveillance testing nga ginapatuman sang Emergency Operation Center. Ginkompirma ni City Administrator kag EOC Executive Director Ang nga mayara sa isa ka konsehal sa siyudad sang Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Ang, ini nga konsehal ang sa karon naka-confine sa hospital kag para nga ginatatap sang mga doktor. Dugang pa ni Ang magluwas sa konsehal nagpositibo man o kung natapikan sa mga virus ang iya asawa. Hungod naman nga wala giningadla ni ang konsehal bangod sa rason nga wala ini makapangayo sa nagakaigo nga permiso. May isa kita ka members ng sanggunian nga positive. Confined siya subong, na-confine siya sa isa ka hospital. Oh. Hindi na ko magkakal sa ngalan kaya wala ko ka-permiso. So confined siya sa isa ka hospital and he is being attended to by a team of doctors. I think he is improving. His condition is improving. Kabahin sa pagpahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director Ang. Samtang nag-umpisa na ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga senior citizens, ang mga may comorbidities kag nabilin nga healthcare workers sa labis ang sinihan sang SM City Bacolod umpisa kahapon Mayo 3 kag tubtub ini sa Mayo 7. Sunod kay City Administrator kag EOC Executive Director Ang bakuna ginusarang kabahin sang alokasyon nga ipadala sa siyudad sa Bacolod direkdan nga semana. Klaro man ni Ang nga mayayara pa sila sa isa ka mall nga plano man nga paggagamiton para sa vaccination program sa siyudad sa palabuton kag ginatapos na lamang nila sa karon ang pagdihon sang makaukon sang nakaigo nga kasugtanan. Nag-target kami ay 200 and then we will adjust by tomorrow depende karon sa kadasigon sang aton nga vaccinations. Wala na kita subong sa NGC within the week ma-open pagkikita isa ka vaccination center sa isa pagig ka mall.
Sa iban nga balita lokal, bugal para sa Negros Occidental ang paggraduar bilang valedictorian sa 25 anyos nga negrense nga si Cadet First Class Johnny Artus sa PMA Mandirigmang Samahan na Lakas at Sandigan ng Bayan o Masaligan Class of 2021. Ini ang reaksyon ni Governor Bong Lacson sa pasidungog nga nakuha ni Artus nga tumandok sa San Enrique Negros Occidental. Ginpanginmulahan man sa gobernador si Artus kag nagasalig nga maangkon sini ang handom bilang maayong opisyal sa Armadang Kusog sang Pilipinas. Si Artos nga nagtuon sa Chemical Engineering sa University of the Philippines, Visayas, ang naggraduar bilang summa cum laude sa PMA kanatala nga magsulod sa Philippine Navy. Samtang ginpahayag naman sang amay o sang pamilya ni Artus nga ang pagpaninguha niya ang para sa iya sining ginikanan. Si Artus nibaluan nag-graduate ini kung pumuluyo sa barangay Gintorilan, San Enrique. Nag-graduate bilang valedictorian kag summa cum laude sa PMA class of the 2021. Antes nagsulod sa PMA, si Artus ang nagtuon sang kurso ng Chemical Engineering sa UP Visayas. Ang PMA Masaligan o kung Mandirigmang Samahan na Lakas at Sandigan ng Bayan class of 2021 ang ginabugusan sa 138 ka mga lalaki kag 26 ka mga babae. 82 ang mga Army Cadets, 46 ang Midshipmen, kag 36 ang Aero Cadets nga magasulod sa ilang napilian nga branch of service bilang lieutenants o ensigns matapos ang commencement exercises nga gintalana sa Mayo 10 tuig 2021. Yaring kabayan sang pahayag naman sang Iloy sang naggraduar bilang valedictorian sang PMA. Congratulations to, and we are proud of you. Thank you kay your humble and obedient to God, and especially to sa mga mo parents. We are proud ng imo mga tita kag tito, imo kasin sa nga nakuha mo ang pinakamataas nga rank. We are proud of you sa atoy. Ang kabayan sa pahayag ni Jocelyn Artus ang Iloy ni Cadet First Class Genre Artus. Ginabisuhan sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang mga provincial capital employees nga nagabatsyag sa sintomas ng COVID-19 nga magpakuha sa RT-PCR test. Ini kasunod sa pagdamo sa mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal nga nagpositibo sa virus. Sunod ka Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, nagistorya na sila ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang agod pangabayon ang mga administrative officers sa nagkalain-lain nga mga opisina nga usisaon kung sino nga mga empleyado ang nag-file sing sick leave bangod sa malaing nga ginabatsyag. Ginpanugyan man sa mga empleyado nga masami naga-field work nga likawan ang pagkadto sa mga banwa kag syudad nga may madamong aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa datos sang Provincial Incident Management Team kon PIMT tugtong Mayo 2, 2021, nagalabot sa 2,224 ang COVID-19 active cases. Ang mga lugar nga may madamong kaso among San Carlos nga may 343, La Carlota 185, Himamaylan 140, Sipalay 139, Bago 118, Silay 112, kag Kabankalan 109. Masobra 280,000 nakakumpleto na sang ilang bakuna. Samtang DOH nagpahandam sa paggamit sang aspirin bilang bulong sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
dira sa kay Jane Ortega, kag kay si ano man, doon din ako kita. Michael John Season, sino ning sili mo si Chris, kay Paul Javier Tanatan. Kay Christy siya gali action boy. Kay Christy ngalan niya. Hindi siya pwede Christ tao. Pwede. Kundiin ka comfort Christy. Christy na karon. Gali ka. Sa ka-shoutout no sa Cabanyero kag Artus family. Congratulations sa atong nagkuan ang nag-valedictorian sa PMA. So, na nag-apply ka sa PMA, may kakadayon? Sino ko? Ikaw? Ba, wala. Nga, Kay may height requirement pa to that time. gali. Way pa Subong daan, di ba ano na nila? Way, naging panubo na nila. Kaya balo ka, mas bintaha gani mga muna nga height sa inyo, kay at least makasuot-suot sa dalong balay. Wow. Hindi la? Hindi sa dalong palda. Kung mag-away, hindi kaya makasuot sa dalong balay, panago mo. Di ba? Wala ko na dayon, basta hindi ko madala. Walang ilan na walang ginakarga. Wala kung mag-ano sila, operation. Pero tinadaan ka bugat, action boy. Hapit na to kuno sa ilat to sa kuano ni Oo, kasi na si Miss Christie. Oo. Kung mag-open ganit kay way pa man nag-open. Ano nga ni open tatong way pa nag-open. Nya hapit ka di ma'am. Pretty Dorel. Ay ikaw man na pahapit ya. Ikaw, ay ako lang. Ay wala ka gipapit. Ay way kuya. Wala ka gipapit. Nag-open na how? Nag-open na ma'am kay ang bato legal ni Dennis sirado pa ko namong. Tewa ay kami kahapit. Okay. Okay. Ano kalakat mo ni JM, Hindi ni Dennis. Ni Dennis? Sirado na ko, no? Wala pa nag-open, hindi ka sirado. Wala na pa nag-open. Hapit ako, no? Hilapit na ang opening. Hilapit. Ay, nahalo mo na action boy. Mapadako ako inabing font mo, be. Kaya hindi ko rin nabasa yung iyang comment. Okay, late kaya ako nila ng nga chief cook, kali kag waitresses, gin medical examination pa. Yes, pag na-clear na, ma-open na sila. At very good, gina-action boy. Sige. Hapit ka to kuno dayon. Oo, hambala lang ko ma'am, PM lang ma'am kung saan o ka ma-open. Si JM kuno dalun. Uy, ala, JM dalun ka kuno. Basta si JM please invite na si JM. Nyo, please lang si JM, sige. Ang tablo, please invite nyo da si JM nyo. Please lang Ay, gali ka. Timano ka da? Gali, ay, abi ko si JM, subo si Sir Elray. Kay Richard Daet Pacheco, good morning man. Sa taga-RT Nations Macau Central Extension, batch 94, kag sa Tumandok sa Central Macau, Bago City. Maria Ko, kag Maria Mo, good morning. May Maria Ko, may Maria Mo ka man, di ba? Maria nating lahat. Good morning. Oy, migo ko ang Walson. Son, morning dra sa imo no? Milili Oligo. Sige. Good morning, Sir Milili Oligo. Kay basahon ko ang naga-watching with us, Action Boy, ha. Si Richard Togalon, Romeo Escamos, Maus Pabicon, Miss Emmy Esmeralda Dolido, Ma'am Vanessa Mayo, hambay Action Boy, si Doc Gawatch sa imo ay siling niya, are you watching boys? Action Radio ko, no? Kaya basi ka pamati lang si Ma'am Vanessa, si Doc Mayo, katanaw ka dyan. Oo, katanaw. Yeah, you're watching boy, you should watch boy. Action Radio, Doc Matthew Mayo, good morning. Yes. Greetings from the Philippines to Minnesota. Yes, perfect. Sige. Kay Manino, Michael June P. Season, Ambaya Ola, buenos dias. Keep safe to all EFC members. Monitor from Chateau Elise, Paranaque. Thank you. Okay. Kaya, Sir Milili Oligo, good morning. Nabasa ko na si Miss Emmy. Esmeralda Dolido, actually boy. Dolido, gida. Sir Reynaldo Poderoso, araman, nag-join sa aton. Miss Lily King, hello. Good morning, dra sa may London. Sa imo auto action boy, si Miss Tess Duran. Good morning, Tuto boy. Tuto! Ay, Clyde. Ano man? Hindi ka ngayon, natawag Tuto. Ano man? Nagpuli na niya. Kita kong picture yan na basi kung andugay na ito na post na ito man. Ay, utod mo, ikaw balo ka ng pulis. Ako na sila yung pabalong puli sila yan.
Blok ka, nadlok pa ngayuan. Akala. Lizo Dayap, good morning. Nakita ko doon may post to siya nga. Basta throwback lang. Ambot lang, hindi ko sigurado po doon, hindi man doon throwback. Tapos yung mga nablos ko nga, kuha kabataan niya doon, nag-PM sa ako, Nara siya? Mag-call ng vlog, PM na nga, good evening, Tito Boy. Tito, duway Di ba mo si niya. Aris Lagoro? Oo, na. sige. Pa si Ari sa Blao, paubo siya rin dalaya ka, mo pabalo sa ako. Nga, rin siya. Akalain. Jocelyn Libotis po, good morning. Nang pagkanto mo, vlog mo, tinga ako. Ay, Nya kay kaduga rin sa akong, bago ka lang imo ya. Sto? Hosto. mas lang style O, siyang nila. bagong style. Sige. Kay Joanne Ogdamen, good morning man. Dara sa may barangay na to, Zone 8. Kay, dali lang. Cory Vidaha. Yes, Cory Vidaha, good morning. Si Torco Jong, Aksyon Boy, imo friendship. Ano siya? Yes, good morning, Torch. Dugay tawag kita na iba. Oo. Milagros, Cesar Alit, good morning man ha. Ara siya si, si Kagawad. Milagro. Gawad Mila Alit. No? Si Virgo September, ara man Action Boy. Cecil Estrella, good morning from KSA. Kay Floyd Andre Cayetano, pa-shout out Action Boy. Kay yes, Hambalimang Vanessa, yes Action Boy, ginahimutaran kanya, haha, while eating kami. Kita mo, kitantaw yung Hala, sundok kakulol niyo. ba? Ginahimutaran niya, Action Boy, good luck. Sige. Sige. Remy Garcia, kay Juan Bolgalio, good morning sa inyo. No? Standby na sa atong dugang nga mga balita. Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa ato nagapanguna na karon nga mga balita nasyonal, nagdangat na sa 284,553 ka mga tao ang nakabato na sang first kag second dose ang COVID-19 vaccine o kung tawag nga fully vaccinated na. Ini 2 ka bulan matapos ginumpisahan ang vaccination program sang gobyerno. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 270,785 ang mga health workers, 3,083 ang senior citizens, kag 10,685 ang may comorbidities. Nagapakita sa datos ng DOH nga masobra 1.6 milyones ka mga tao ang nakabaton sang unang dose ng bakuna usar ang AstraZeneca o kung Sinovac. Ginklaro man ni Vergere nga wala pa nagumpisa ang gobyerno sa pagbakuna sa A4 sector kon mga essential workers. Nagapabilin nga wala sang may napatay nga tao ginaangot sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas.
Nagpaandam ang Department of Health sa publiko batok sa paggamit sa aspirin sa mga pasyente nga may COVID-19 bangod maghimo magtugay ini sang kamatayon sa baylo nga mag-ayo. Ini ang reaksyon sa DOH sa nagadapta nga peking impormasyon sa social media nga nagaengganyo sa tao nga gamiton ng aspirin bangod sa hindi man gikan sa virus ng COVID-19 kundi bangod sa bakterya. Sunod sa post, nakapatigayon na ang Russia sa autopsiya sa isa ka napatay sa COVID-19 kag ini ang nidiskubrihan. Ang bakterya ang nagatugas ng blood clotting ang mga nabudlayan ng pasyente nga makaginhawa. Apang payag sa DOH nga isa kasahi isang virus ang COVID-19 kag hindi bakterya. Ang mga sala nga ipainom sa pasyente ang aspirin nga wala sang abiso sang doktor bangod ini ang delikado. Nanawagan ang DOH sa publiko nga masami nga beripikahon ang impormasyon nga nakuha sa social media sa malihitimo nga sources. Nagpasiguro naman ang Department of Health nga magahimo asang aksyon batok sa pagpanagtag sang ivermectin matapos duha ka mga kongresista ang nagpanguna sa paghatag sang anti-parasitic drug sa Quezon City tanilagdan nga semana. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ilay patuman ang lay sa paghatag solusyon sa pagpanagtag sang ivermectin. Dugang pa ni Vergere, mag-aakto sila base sa existing laws, base man sa ma-identify nga paglapas, kag base sa mga persona nga may salabton. Una na nga nagpangabay si Anak Kalusugan Party List Representative Mike Devansor sa DOH nga hindi pagdalahigo ng mga doktor nga nag-issue sang ivermectin prescription sa papel kag hindi sa prescription pad para sa iyang proyekto upod si Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Ginsumaterna sang DOH ang report sang invalid prescriptions sa Professional Regulations Commission tinalikdan nga semana. Magapadayon ang 2022 elections nga gintalana sa Mayo 9, 2022 bisan nga may COVID-19 pandemic. Ini ang ginpasiguro ni Director kag Comlex spokesperson James Jimenez sa publiko kapin isa ka tuig na bilin antes ang piniliay. Sunod kay Jimenez ila na ginumpisahan ang countdown bangod magapadayon ang eleksyon kag wala sang rason para hindi madayon ang piniliay. Dugang pa ni Jimenez, ila ginalauman ang pagpatigayon sa eleksyon sa tunga sang pandemic, kag wala sang kasiguraduhan nga malambot ang herd immunity sa mga tion. Nagsaka naman sa 110,000 ang kadamuon sang presinto nga pag-ausaron sa eleksyon mas mataas sa 84,000 nga ginusar sang 2019 nga eleksyon para matuman ang social distancing. Plano man sa COMELEC ang pag-expand sa absentee voting nga magatugot sa tao nga magabutar sa national nga posisyon lamang antes ang adlaw sang eleksyon. Sa ibang banaton nga balita nasyonal, makabaton sang wage subsidy nga 8,000 pesos kada bulan ang mga empleyado sa pribado nga sektor nga yara sa micro, small kag medium enterprises bilang kabahin sang 8-point agenda sang gobyerno para makabangon sa epekto sang COVID-19 pandemic. Sa isa ka job summit sang Task Group on Economic Recovery, National Employment Recovery Strategy, ginpahayag ni DTI Secretary Ramon Lopez nga suwestyon sang gobyerno ang 24 bilyones pesos nga wage subsidy program para mapabilin kag maproteksyonan ang mga may trabaho. Nanawagan naman si Philippine Chamber of Commerce and Industry President Benedicto Yuhico nga gilayon mabakunahan batok sa COVID-19 ang essential economic workers kag himuon digital ang mga negosyo. Prioridad diri ang MSMEs nga may flexible work arrangements o kung nagsira temporaryo ang may plano nga nga magbalik operasyon. Sunod kay Lopez, nagpatigaw na sang evaluation ng NEDA sa ginaduso nga wage subsidy program. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, bangod madamo ang nadulaan sang trabaho sang pandemya, ang mga nagtaas ang kaso sang kakulangan sang pagkaon sa pungsod. Base sa survey nga ginahimo sa Food and Nutrition Research Institute kon FNRI nga gwa nga anom sa kada napulo ka Pinoy o kon 62.1% sa mga Filipino ang nakabatsyag sa moderate o kon severe food insecurity. Ang survey ang ginhimo sa tuong Nobyembre 3 tubtob Desyembre 3 sa diin nagagwa man nga 71.7% sa household ang nagabakal sang pagkaon paagi sa pagpangutang samtang sa 63.3% ang utang gikan sa himata o kon tupad balay. Sunod pa sa survey nagtaas ang kakulangan sa pagkaon sa tunga sa Abril kag Mayo sa doon nakaligad nga tuig bangod sa ginpatuman nga ECQ sa diin 5,717 ka household nga may 7,240 ka individual ang naapektuhan. Kadungan sini nagpromisa naman ang Malacañang nga magahimo sang pamaagi agud masiguro nga nagakaigo ang pagkaon sa pungsod. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita artista kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Cecil Estrella, kag kay Amantan from Minoyan, Murcia. Kay Anlin Mabaling, salin sa Barangay Agisan, Himamaylan City. Kay Suzette Lumeda, Maing Agaman, Maria Teresa Hofilenia. Kag kay Francisco Guangco, good morning man. Shout out naman kuno si Jesse Divina Gracia. Na, good morning man sa kay ano niya? Alay niya si classical ano nila niya. Marslor Duasal, monitoring from Barangay Bata, Bacolod City. Sa kay classmate ko Jean Bueron, good morning man. Sige. Sa kay Virgie Coloso, good morning dira sa imo. Kay Joe Villanueva, may agaman gali, no? Action boy, ara si ano, pinakabaskugan niya attorney sa Negros Occidental. Kag sa Oriental. Balo na. Dala Ay, na- nasakop yan na. Dali na lang. Sus, Malambot na kay sa kwan. closed, gin-open na tuligan ang border. Border, gamay lang. Kagin close balik, suwash ka dayon. Good morning, attorney Dan Pandan. Mga lapkap na to sa tani. Oh, mamo na siya tani. Ay, gulpi close na nagbalik na lang siya. Why siya na dayon. Attorney Dag Pandan, good Yes. morning. No? Good morning. Kay, Si, senior, pag sa action boy, na? Senior. Attorney Doug Pandan Senior. Ay, senior na pulit sa gali. So, may junior siya, no? Siguro, kung may Kung gingalanan niya yung bata. Good morning na kay Migo na to na Mark Gabriel Salanga. Ay, ara man sa. Hara sa gapon natin. oo. Slasher, Good sumugat. morning, Sir Mark. Slasher, sumugat. Mayang agaman. Kag kay Bilen Salaw. Bilen Salaw. O, sige. So, itong si ano. Itong si kay may ano. Tagalog. Doon tutayan lang ko. Sabi niya, sa buhay, kung magsayang ang mga, kung magaspang ang mga bagay at tila gumagana ang lahat laban sa iyo. Ano na yan. Ngalo ko, so itong ano. So, ining si Kwan Blas, si Sino? Chris Javier, ano to, Tanatan. Carrie Paul Tanatan. Pabaloon niya lang kakon mabukas na sila. Oo, Wala siya Mangkuta- comment balik ako. Way pa. Ay, pa siya. Mangkuta sabi ko magkadto-kato, kay total di way makami tuya. Kung pwede, maka-take out ka to. Wow. Tapos ako pag may effort ng pamunit. Siyempre. Gusto ko i-try ang pagpamunit action boy. Ah. Feeling ko dapat mas early ko guro makadto para siyempre kung gutom na ko ya, pas mamunit-munit pa ko ya, basi masupay ko. Aga ka pa ka. Kung natin si makadto kaon kadadaan. Stop. Hasto. Good morning dira kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan. Kag kay Migo naton of course Phil Alonsagay, no? Si Kenny sana. Ohayo gozaimasu. Yes, good morning. Ma'am Eleanor. Si Ronald Cuba, good morning na. Nakabukas na ta. Sa hotel ni sila mo, kuan mo. Sa hotel ni siya. Sa Gobra. Mga chief waiter ni sila mo. Upper. Nga kung magkadto ko na gani sa hotel kag may mga function da kag may mga kuan na. Drill lang sa Bacolod. Yes, ginakuha na ko na da ako na dayon ang kuan. Si Aksyon boy ate panalagid po ang mga waiter mo. Kuan na So dito dayon. ako galigainom sa Hindi pa inom kaon. Hindi inom gidya. Lights nga may tissue. Kamahal pala ako. Nang beer nga may tisyo, kamahal. Oo, kamahal no? Balo kamahal sa mga tisyo mo. Pwede ka lang na yung ikaw na madala tissue. Pwede lang na. Ay, hindi na sa ikaw lang pwede yung kay makover. may kuan na mo may rule na nga no drinks from outside allowed. Tissue ganin mo. Dalo ho. Tissue hindi wa yan drink ng tissue pa. Kung madala ka ng tissue, hindi dala ka ng drinks mong imo. Wala. Di ba? Doon naglingin to gawa ko nulo. Pero sige lang. Kay Sir Binom si Ten, action boy gawa siya pero ipos-ipos lang siya. Ara siya. Ara siya. Ara sa kay na pa, si Okay. ara na sa kay na pa na siya. Halin sa pamiro, ara na siya. Oy gurubra. Day off niya guro. Day off niya guro. Day off niya guro. Muna nga ara siya. Si Joval Trinidad, mainib lang aton nga mga usual lang nga mga kung ano makimasiling nga. Usual gani kag dawa isla lang matingala ka no. Anyway, Joy Pineda, may agaman. Wala gid sa bato ni Miss Tess ang iimo pa Are nag PM sa sakon. nag-PM siya. Ara sa wala. Nya may ara. Ari di sa. Atang siling ko bayan nga lingko basi way na ko da pag nya may ara. Galing kay sa mga makuha man ni sila mo mang sagad bala mag tripping bilang gisa bla. Wow.
Tripping gitu. Po, i-check ko ni karon kung ato nito siya. Bahin na mga chocolate, ang importante, ang cash. Ay, oo. Nung Hindi mga ako na lang chocolate, may. Ang mga chocolate nga mataas ang sugar, tas na iya. Dark chocolate. Kaya healthy na ako ng dark chocolate. Action boy. Healthy ko ng dark chocolate. Kay Slasher Sumugat, araman siya nag-watch. Yes. Aton, good morning. Oo. Pero tigil si kabalik-balik lang ngalan ni Attorney Doug Panda. Gusto yung siguro ay. Kaya kay friends ka mo yan mo, no? Sa FB, no? Ay, hindi kami friends? Hindi kami friends. Ay, ano na yaman? Hindi kami friends. We're not friends, but we are brothers. Ganun. Doug Pandan! Amo na Kapag kita, tataran daw ka mo pa yung mas friends sa Facebook. Correct. Diet lang toto, boy, Ay, kala. Isang toto, boy. Very toto. Kasi lang, Attorney Doug Pandan is not only my friend. He is my brother. Ay, kala. Correct? Brother from another mother. Arman Tres Reyes, kagay Dina Magbato Malabago. Ma'am Loing Melos, good morning man sa imo dira. Yes, good morning, Ma'am Kagay Loing. Kwan, Teacher Romela Ilustre Arevalo. Ay, oo, Sa teacher kupon mo ni gina Aksyon siya. Eden. Teacher ni Aksyon Eden. Drag ron sa Aksyon Eden sa una sang yato to mga pasundayag sa entablado ay. Siguro. Amo nang iya nga tawag sinagani. Mentor. Mentor. Si Ma'am Romela. Oo, atong kapasundayag si Aksyon Eden lang daw ka Gawing kahumok pitik sa iya yun nga lang. hawak bla. Grabing pitik. Hindi kayo mahadlok sa iya. Alfred Alcantara, good morning mandira sa Alberta, Canada. Yes. Nan. Isa sa lugar nga gusto gid kadto ani inday Dorel. Siling ni Ma'am Van, nabasa mong greetings ko kay sis niya Alma Alvarez Gallo kag Bro Rupert. Wow, dong basa ko kay ina. Oo, ngayon tamyaw niya si Mama Alma Alvarez kag si One Ball Gallo. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, na 7:44. Kag sa detalye Balita International, ginakusahan sa Estados Unidos ang China sa pagkaagresibo sa iban nga mga pungsod. Ginpayag ni US Secretary of State Anthony Blinken nga hindi sila magpasugot nga pawalaan sa China ang mga rules-based international order. Wala man ugyon si Blinken sa anuman nga military confrontation bangod ini ang kontra sa interes ng kada pungsod. Dugang pa ni Blinken nga nangin man nami ang pagsugilanon sa telepono sa tuong Pebrero ni US President Joe Biden kag Chinese President Xi Jinping. Madumduman nga sa ito nakaligad ng semana sa hinunaan ni Biden sa Kongreso, ginpahayag sini nga ginabato nila ang kompetisyon para mangin dominant global power. Balita sa patag sa pagnegosyo, ang kabilugan nga utang sang gobyerno nasyonal nagsaka ini sa 10.77 trilyones pesos sa katapusan sang Marso tuig 2021. Ang gobyerno naghulam sang dugang paging 368 bilyones pesos sa bulan sang Marso, 3.5% ini nga saka alin sang Pebrero tuig 2021. Halin Enero tubtob Marso, ang utang sang gobyerno nasyonal nagsaka ini sa 978.8 bilyones pesos. 10% ini nga saka sa ginahulam sang gobyerno. Hubalin sang Marso sa nalig nga tuig, ang gobyerno nakahulam na sang halos nagdangat sa 2.3 trilyones pesos nga nagakahulugan nga ini ang 27.1% nga saka sa national debt. Ang Treasury nagpahayag nga ang kabilugan nga debt stock 28% diri ang utang gikan sa luwas sang pungsod, samtang 72% ang domestic borrowing. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 4 sentimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 12 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 18 sentimos. Kag sa ito naman nga Balita Entertainment, nominado ang Pinoy pop group nga SB19 para sa Top Social Artist Awards ang Billboard Music Awards 2021. Sa pinakaunang kagaynan, nalakip ang isa ka Filipino kag Southeast Asian act sa listahan sa mga dalago nga ngalan sa kategorya kaupo ng international superstar nga si Ariana Grande, ang Grammy-nominated group nga BTS kag ang mga K-pop sensations nga Blackpink kag 17. Ang Top Social Artist Awards ang BBMAs
ang nakabase sa major music fan interaction sa bugos nga kalibutan kalikip na ang streaming, social engagement kag global online voting results. Sa nasambit nga kategorya man, 4 katuig na nga nagapanguna ang grupo nga BTS umpisa pa sang 2017. Damlag lang ginpagawa sa nga grupo nga SB19 ang latest single nga What nga sa karon mayara sang halos 9 million views na sa YouTube. Mapatigayon ng Billboard Music Awards 2021 sa Mayo 24 adlaw o kon oras sa Pilipinas. Nagsugod na ang Gilas Pilipinas 3-on-3 team sa ilang training sa Calamba Bubble bilang pagpreparar sa Olympic qualifying tournament. Pagkatapos ng ilang RT-PCR test, nagdayo na ang ining national team sa ilang sining training sa Inspire Sports Academy. Lambot sa 8 kadlaw ang mainit sa Bubble antes magpadulong sa Graz, Austria para sa Tokyo Olympic qualifier nga magasugod sa Mayo 26 tubtob 30. Plano naman sang Samahang Basketball ng Pilipinas nga padugayon pa ang training depende sa mga kung ano ang mga pagbag-o. Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Kaya sa atin mga ka-aksyon, happy Tuesday everyone! Yes, happy Tuesday! May 4, 2021. May Happy 4. birthday, Paula Sayon! Ay, birthday ni Paula! Birthday ni Action Boy. Why kagid naga-inform earlier? Ahead? Mo si Paula blan ni. Why mo di siguro? Kaya to siya sa Iloilo. Okay. Dito siya nag-celebrate sa iyang birthday, Action Boy. Okay. Sige lang. 25 years na siya sa Earth. Abi ko 25 years na sa Iloilo. Ay, hindi 25 years sa Iloilo, actually. Kasi 25 lang years. siya. Kasi 25 Para lang years na siya sa Iloilo. mag-insert. Okay, sige. Happy birthday, Paula! Happy birthday, Paula. Paul C. Sayon. So, sige. Sayon mo sa Japon? Oo, Sayon man siya Japon. sige. Hindi Sayin. Hindi sayang. Hindi sayang. Yes, and all. So, Action Boy, pila kadlaw targid ni nga doon digid madayon sa subong madayon na ginangatan balita special. Okay? So, good morning Mommy Ems. Yes, Action Boy, Mami Ems. Aboso, morning. Okay, so Action Boy, mga mga hindi normal sa Germany, pero normal diri sa Pilipinas, vice versa. Okay? Nakakipili mo kita Germany, Kay isa sa handom ko man nga place. So nag-research ko yung Action Boy akong gusto ko kantuan ng isa ka place. Sino ang pinakasikat? Sino ba kakilala nga German? Akong kilala nga German. Ang pinakakilala? Ang pinakakilala? But sino how? Si Adolf Hitler. Si Adolf Hitler. Tito mo okay. na. Oh my God. Oo. Kilala na siya gali. Sige. Pero kayo kakilala? Hindi ako kilala. Ligan na bakal to iyabasin. Mahal to yung bakal sang iyabasin niya gingamit. Okay. So, sige, Action Boy. Si Dirk Nowitzki. Si Dirk. Ang NBA player, blasang Dallas. Okay. Sige. Yun, Sorry, mga, kay few lang kita akong kilala sa NBA. Mga sungka. Mga Stephen Curry. Mga sungka, kag mga Jackstone, mga balaan yung hampang. Intra mo sa basketball. Wow, ako na. Sige, sige. na. Ito So, na, ang tagi ng pag-intra ta sa basketball. Intra lang yung hindi ma-intra ko yan. kay, hindi ka magampang sa basketball. Kaya kung mag-basketball ka mag-intra ka, ako nang hampang sa dalong balay. Grabe siya. So, napututan ka na ginagawa ko. Ayawan na sinyo, yakong dalong balay. Kasama. Okay. Ano niya? May birthday Action Boy si Princess Honey Duario, 19 years old. Yes, happy birthday, Princess Duario. Kinagsulod na daan si Flimsy Gold. Naman iyang Gold Anyway, sige. Sorry Action Boy, mga hindi normal sa Germany or sa Philippines, vice versa ni Action Difference, ang kinalain. Boy. Correct. Nga normal sa ila dito sa aton niya hindi normal. Abnormal sa aton. Oo, umukuno. So, sige. Abnormal. So, una Action Boy, aring birthday. Ang birthday sa Pinoy Action Boy, balo ka, birth month ko na, pabati-bati. Okay. So, para makabaton sa regalo, of course. Ga-countdown.
Ga-countdown, tapos 15 days to go. 15 days pa na yung countdown na sa'yo. birthday ko na. So, muna may ma-comment, advance happy birthday, or ang iban, happy birthday, gawin mo na nakadaan. So, diri sa tondo ka normal na, yakag doon mo ginang pamatasan sang Pinoy. Sang iban Sang iban. Sa Germany naman, Action Boy, mga German, hindi sila pwede i-greet sa nga hindi pa nila birthday. Kaya nagapati sila nga malas na ko, no? Amugit siling ko daw. Amugit siling ko. Ay, nang-countdown da. Malas na gila, Action Boy. Kaya hindi man mo German eh. Ha? Hindi man sila German mo. Hindi Oo, gani man. desaton. Kaya meron ka ba ang Facebook, balo ka ga-remind subong 5 days to go, birthday na ni Amanin. Ga-remind na sila, Action Boy. Kisa. So, sa mga German, hindi na sila gali sugot, Action Boy. Hindi na sila gusto. Nga once mo sila. I-greet mo sila. I-greet mo sila. Nga hindi pa nila birthday. Lamba ba ikaw, German ka ba? Action Boy, birthday mo ba? So, i-greet ka, happy birthday. Ay, Advance happy birthday. Hindi na pwede. pwede. Hindi ka na pagsapakon. Kay malas sila. Kapati sila nga malas. So, dapat mabalaan mo na ha, kay malay mo makapa-Germany ka. May... Kaya idukol ako lang. Oo, ngagin-greet mo siya. So it's your birthday tomorrow. Advance happy birthday. Hindi makapaulit sa Pilipinas. Gothenburg. Ano na? Gatin. Gatin. Wala. Lan, karak. Gothenburg din. Ha? Gothenburg din. Ala ka, Action Boy, mas hindi ito. Mas sila ito pala ang mili sila. Mas mo daw bala ka din yung words. Yung birthday. So, mo na siya, Action Boy, para aware kita. Kung in case nga, kay kapati, ginas lang nga malas, ginaya ko na Action Boy. Once may mag-greet sila mo na. So, next, Action Boy, diri sa Pilipinas, ang pagpangayo sa kwarta, bala. Especially sa mga kabataan, ang ilo, ang parents bala. Kaya di sa ato niya, Action Boy, kumbaga, do naanda na nga padakoon sa ginikanan ang ilang bata, kag kumakaubra na bata, balik sila. Do ka requirement, bala, Action Boy, do ka obligasyon. Amo na di ang mga Pinoy. Pero dito, sa mga German, Action Boy, sa Germany, ang parents, gapang hindi, ginaya ko, no? Kung tagaan kwarta ng bata? Oo. Kung tagaan kwarta, nani? But sa German? Mamin! Kwarta mo? Guten man! Guten man. Tanan-tanan. So, grabe, gina ko ng pangindi ni Action Boy. Kaya hindi ginatuya ko na sa ila. Kanami silag linaw. Oo. Feeling. Hindi man sila nga buot, sila nga kakalain sa aton. Hindi man Galing kay amo lagi nato dito sa ila. So, hindi gidya. Diri sa Pilipinas, ay, ang bata ko, kadalok-dalok, hindi ka bata ko na susung baka-baka tapos eskwela siya na nakagraduate sa mundo, hindi ka dumdum. Pero sa totoo lang, Action Boy, hindi na obligasyon sang bata. Yes. Pagpalangga na lang niya sang bata mo sa imo, ngatagan ka. Wala na obligasyon ng bata sa imo, yung balikan ka sang gasto mo. Ikaw yung may obligasyon sa iya. Kapadakoon siya, kay bata mo na siya. Okay? So, next, Action Boy. Boy. Hindi ka manumboy. Ha? Hindi ka manumboy. Hindi ka panawag sila hindi ka manumboy. Hindi ka panawag sila panumboy, hindi pa nangagiaw. Hindi ka manumboy, no? Ambot ay kaya man kahiligay noon nga Ilonggo, ano man na word. Natikala ko na nga Kay kalain man bimatian nga agi mo ko. Kalain goro, ginatumboy. Wala ka sa ginapang-agi mo ko, wala mo ko ginatumboy. Di ba? Nadawa ang tatod, no? Kalain tod matian. Natumboy, hindi agiaw. Problema ko pag ginaya. So next ang Action Boy, ang when it comes naman sa pagpangihi. Ang time tapos mangihi na ko. Namba ko na si mo, di ba, sa aton man itong Balita special sa una, nga sa Germany, dito nang normal na to sa ila, nga ang lalaki mangihi, magpungko. Yakatin-katin. Oo. Gali? Oo. Kaya diri sa aton kabay sa Pilipinas, agi ka na dayon. Once gani magkatin-katin ka or gapungko ka mangihi, agi ka na dayon. Okay. Diri sa Pilipinas. Pero dito sa ila, normal ang connection, boy. Ngaw. At kinormal lang yan sa ila. Nga magkatin-katin sila mong hindi magkatin-katin. Kapungko? Magkatin-katin kita. Pwede mo pungko. Kung wala ka na plungkuan, Ang basin nyo, wala pulungkuan. Kung wala ka plungkuan, nara ka sagwa. Wala ka sagwa. At depende na sa ila. Di katin-katin ka gidi. Pero basta sa ila, normal na natin. Normal na natin sa ila. Ay, galit. Dahil ko na kamaluyaw. Dili sa ato. Ay, saan mo kamalo ka na? So, last Action Boy, every Sunday sa ila ko na Action Boy, Sunday? sa Germany,
ang tanan nga mall establishment sirado kay Family Day. Dili Ah. sa ato sa Pilipinas, Family Day man, pero bukas yung tanan nga Family mall. Day sa dito sa mall. Oo, dito sila sa mall. Dari So, kami muna sa tayo mall, sa niya kaya Germany. Family Day kami. Dito sa Germany, Close sirado ni ang Jama mall. mall Oo. establishments kay for Family Day. So, aras Yes. laguro sa mga park nila na, mga lagoon na. Amo na siya. Okay? Okay, good. Sige. Maria Rivera Morayama, good morning sa imo. So, inyong ipamatihan ang aton diri mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. May kopon niyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.